Nagpagwa sang bag-o nga sabpina ang Senate Impeachment Court batok sa duha ka anay branch manager sang Land Bank of the Philippines ka mangin testigo sa masunod nga trial sang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa Hulyo 29. May kang tanan ini sa Article 1 sang Articles of Impeachment nga nagatalakay sang ginatawag nga hindi husto nga paggamit ni Duterte sang kabugusan nga 612.5 billion pesos nga confidential funds. Lakip na ang 500 million pesos halin sa Office of the Vice President kag 112.5 billion pesos halin sa Department of Education. Sunod kay House Lead Prosecutor Jervil Luistro, si Violet Constantino ang una nga ipatawag bilang testigo kag sunod naman si Nenita Camposano. Samtang nagpamangkot si Defense Counsel Mark Vinluan kung sobra sa isa ka testigo ang magatambong sa masunod nga trial. Nagpahayag si Senate President kag Impeachment Court Presiding Officer Francis Escudero nga paghahatagan sang sabpina ang duha ka testigo agud makapreparar ang mga ini. Sa matandaan nga sang Hulyo 21, ginbawi sang korte ang una nga sabpina para sa duha ka anay opisyal sang Land Bank samtang nagapadayon ng cross-examination kay National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag. Magapadayon ang impeachment trial sa Hulyo 29, alas 10 sang aga pagkatapos ang ikalima nga State of the Nation Address o konsona ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 27 kag sang gintalana naman nga kontrasona sang mga senador sang minorya sa masunod nga adlaw.